publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:07. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sa aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes sa Agosto 10, 2021. Ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Kawatan patay matapos ginbuno sa tagbalay nga iya tuyo. Kawatan Bacolod kag Negros Occidental nagbaton sang pinakaunang batch sang Moderna vaccines. Sa balita national, Robredo kag Pacquiao gintalakay ang 2022 elections. Trabaho sa mga nurse nagakompromiso bangod sa pagsaka sang COVID cases sunod sa FNU. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Sa mga kaksyon namon nga live ganagang monitor subong nga Tuesday evening mga kaksyon and this time ako lang inyo siling nga makaupod subong Tuesday night mga kaksyon para sa ato siling nga evening newscast. Padayon lang sa pag-comment down sa inyo siling nga mga komento kag greetings sa ato siling nga Facebook live sa Aksyon Radio Bacolod official Facebook page and duga-duga i-check nato na ang mga greetings ninyo mga kaksyon Good evening lang kay Homa Lumenang, muli siyang una nga nag-appear sa akong siling monitor nga nag-tune in tonight. Maraming salamat. Si Sir Martin Aliling Araman, si Ma'am Emmy Esmeralda Dolido, good evening Action Day. Salamat Ma'am Emmy for tuning in. Kag syempre Araman si Ma'am Atia Kim Iriman, good evening. Sir Alex Fuentes, mayang gabi dira sa imo. Bago ang profile pic ni Sir Alex Fuentes, I'm watching ko according siya. Salamat gid. Si Sir Erwin Decatoria Gonzalez, good evening. Action Day, monitor lang po. Maraming na salamat. And si Sir Barrioga Ray, isa man sa mga miyembros ng Energy Fans Club. Madamo gida nga salamat. Si Ma'am Novi Magapan, may gabi Action Day. Monitor lang kami diri sa may Pandanon DSB. Kag si Ma'am Ana Sinoro. Ma'am Ana, kamusta ikaw dira? May gabi dira si mo kag si mo sining nga pamilya. Si Rhea May Salboda Ladio. Happy Tuesday, Sir Dale. Same man si Ma'am Rhea kag si Sir Ses Lobaton Devin Gracia. Alright, sige thank you so much. Abi ko bless Sir Alex Fuentes. So, si Alex Monteza pareha sa mata ng mundo ko naglain ng profile pic. Anyways, mayang gabi man kay Sir Alex Monteza kag si Ma'am Elizabeth mula Kagamala dira sa may Staffalia, no? Syudad sang Bacolod. Padayon lang mga ka-action sa pag-comment down sa inyong mga greetings sa mga late tuners. Welcome na sa atos nga evening newscast subong adlaw Martes, August 10, 2021. And syempre, kung biyag nyo mga updated sa mga promos ang DYEZ in line man sa ika-52 na anibersaryo, magbisita lang sa official Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod kag mangin miyembro sang ARB Community. ARB Community mga ka-action kaya dilang mga latest natin ng mga promo sa aton sining anibersaryo. Meron kita sang top fun nga sa next Saturday naton iga-announce ang winners. Duha ka bilog sang 500 pesos nga cash. And then ang SAP anniversary natin nga on-air promo. Ang aton sining online reporting competition
Padayon kita nga nagabatan sa mga entries, and so far may mga entries na nga nag-send sa aton. Lawig-lawig pa ang deadline until August 15, 2021. Sa mga nagpadala sang entry sa online reporting competition, please stay tuned lang sa ARB community kag sa Facebook page para sa mga announcements sa mga schedule kag especially ang top 10 naton nga meron sang competition sa online poll voting, tsaka online voting nga mag-start once nga ma-screen natin ang top 10 nga entries. Standby mga kaksyon para sa mga balita lokal. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya dati tumakami nga tinagaman amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya dati tumakami nga tinagaman amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Lasay sa This is Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Patay ang ginaligar kawatan matapos napatay sang taga-balay nga iyatuyo kawatan sa may Taal Street, Barangay Villamonte, Ciudad sang Bacolod. Mga pasadulas 4 kay na sang kagahon na Martes. Gigkarang napatay kay Ernesto Vallejo, 35 anyos, residente samtang pilaso naman amo Sanday Kentin Limbaga, 65 anyos, tag-iya sang balay. Hagang iya bata nga si Cedrian Limbaga,
Ginpahayag ni Police Station 4 Commander Major John Ray Batadlan, ginsulod ni Vallejo ang balay sang pamilya Limbaga apang nakabugtaw ang amaay nga si Quentina. Rason nga gindampo sa linis sang suspect sang tubo. Nagpangayo man sang bulig si Quentin, rason nga nagwang iyang bata nga si Cedrian nga gindampusan man sang tubo ni Vallejo. Suno kay Batadlan, nagkuha sang kutsilyo si Vallejo kag ginbuno si Quentin nga naigo sa natuo nga kamota. Nakuha naman ni Quentin ang Japanese sword nga mo ang ginbuno kay Vallejo nga gintunan siya kamatayon. Ginpahayag ni Batadlan nga ginulat pa nilang desisyon sang pamilya Vallejo kun magapasaka sang kaso. Sa karon ginaimbestigahan pa sang kapulisan kung may kaupod si Vallejo sa pagsulod sa pulian sang pamilya Limbaga. Sa piyat kabahin, ginpahayag sang pamilya nga kapindua katuig nga wala makapauli ang suspect kag madugay na ini nga ginsaway kag ginlay gayay angot sa pagpangawat suno man sa iya nga iloy. Pagkakita ni Mr. Limbaka sa suspects, ginatake yan dayon si Mr. Limbaka. Gamit ang tugtog taki tagbalay na ngayon kulig si Limbaka kasi kabataan. So napugtaw si Cedrian Limbaka. Alampusan man sa tubo, wala pagit na yawan ang suspect, nagkuha pagit sa kutsilyo. Kutsilyo na dira na sa balay. Dapat yan si Major John Ray Batadlan ng Hepe sa Police Station number 4. Ginpahayag ni Talisay City Legal Officer Attorney Kirk Magnabe nga pending sa karon sa Court of Appeals sa CA ang ginapilar sa 14 ka mga empleyado sang syudad nga ginkakasa. Sa interview sa Action Hotline, ginpahayag ni Magnabe nga mismo ang administrasyon ni Mayor Neil Lizares ang nagahulat man sa mga desisyon sang korte. Rason nga hindi man sila makaakto sa mga ini. Ginpahayag sini nga nakibot man sila sa ginhimo nga pagmarcha sa mga empleyado nga gintuon man sa adlaw nga silang ginkakasad to Agosto 9, 2016. Ang pangining nakabaton man sila nga cheque bilang back wages base man sa manod sang Civil Service Commission. Nagapilar si Magnabe sa mga ining nga maghulat na lang sa masunod nga desisyon sang korte. Ang 14 ang pinalamang sa masobra 20 naging kakasa bilang regular nga empleyado sang syudad. Bangod sa gin-aligar irregular appointment nga gintawag nga election bond transfer sa tong 2016. Wala kami yan nakakita sang order sang central office about reinstatement na ginatawag. Okay? There are mostly, daw mahaba ko hindi man tanan, no, kami temporary. Mostly, sir, ang appointments is from regular to from a casual to a regular position. Nabatian si Talisay City Legal Officer Attorney Magnabe. Sa iban nga balita lokal, nagabot ng 21,400 doses ang Moderna kag 20,000 doses ang COVID-19 vaccines para sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod subong adlaw Martes. Ang Negros Occidental kag Bacolod ang pareho nga may tig 10,700 doses ang Moderna kag 10,000 doses ang Sinovac vaccines. Ining unang shipment sa Moderna vaccines na ginpadala sa gobyerno nasyonal sa Negros Occidental kag Bacolod bilang kabahin man sa masobra 3 milyones nga nagabot sa Pilipinas sa Agosto 3 humalin sa Estados Unidos. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Rifando Diaz sa Sakanda, ang pagbakuna sa Moderna ang katigayunon sa May Teresita El Halandone Provincial Hospital sa may syudad sang Silay kag Negros residences apang pwede man nga ma-deliver sa local government unit nga luyag nga mag-request. Ang isa ka vial sang Moderna ang mayara sang 10 doses. Abot subong is 10,000 Sinovac doses together with 1,070 vials of Moderna. Ang kada isa ka vial may na siya, may 10 doses. So ang buwa siya na is 10,700 doses. Nabatian si Provincial Administrator Attorney Diaz. Sa dugang pangbalita lokal, 154,539 na ka mga individual sa Negros Occidental ang fully vaccinated na sa COVID-19 vaccine. Sa datos sa ginpresenta ni Provincial Administrator Attorney Rifando Diaz sa Sakanda, ini ang masobra sa 10% sang 1.4 million nga target individuals. May 76,736 naman ang nabakunahan sang unang dose samtang 216,699 ang duha ka doses. Kalakip sa mga fully vaccinated ang nabakunahan sang Johnson & Johnson nga nagakinahanglan lamang sa isa ka dose. Sa karon ginatutukan sang gobyerno provincial ang vaccination sa A2 priority group o kung senior citizens. Bangod yara pa lamang sa 55% ang kadamuon sang mga nabakunahan. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 22 sa Action Radio Philippine Standard Time. Vitamin C ba lang ginapag...
And I am back online mga ka-aksyon para sa pagbasa liwat sa inyong sining mga greetings kag additional nga mga panamyaw sa atong sining comment section sa atong sining Facebook live. Mama Cecil Ferrer, good evening Action Radio, good evening Ugyon sila inon, Team Gallego from Mama Cecil Ferrer. Si Mama Yvonne Rochelle, gamura ito subong dila sa may Germany. And si Hill Javier, mayong gabi Action Day, muna ito lang kami dili sa may Imo, sa may Quiapo, Manila. Salamat, Gid. God bless. Si Mama Juliet Jore or Jore. Hindi ko sure kung siya ni kagapon ang nagpa-action siya siling nga missing nga mom. No, kay no, nakita na siya, no. So salamat gid sa mga nag-share kag nag-share, no, sa aton sining nga post regarding sa pa-action sa isa naton ka-action, no, online. Kay nakita na ang iya sining nga iloyang post natin yesterday. Madamo gid nga salamat kay Ma'am Juliet, di ko sure kung siya niya. Anyways, Hill Javier, yes, na naka-tune in dila sa may Quiapo, Manila. Salamat gid kag si Annabel Amoyot, no, naka-tune in man tonight. Si Diding Alohamiento, Beaming Action Day, kaga naman si Ma'am Tin Christine Menyez Villalobos sa may Barangay Pandanon, DSB. Si Ma'am or si Sir Little Cebuan, may hapon day. Monitor lang kami dito sa may Magalang, Pampanga. Sila Jeboy Edward, Ninya Kirker, Pamela, madamo gid nga salamat. Si Ma'am Jing Jing, so good evening Action Day. Hagaraman si top fan nato na si Josette Magua de los Reyes. Good evening Action Day. Salamat gid. Dito si Condes Sag Emma Alcuela Killstrom. Sige, madamo nga salamat. Thank you so much sa mga nag-tune in subong sa ating sining evening newscast. And by the way, ginasulit-sulit natin sa mga nagapamangkot kung nga ako wala sila top fan badge sa Action Radio Bacolod kay every week, every Saturday. Mayroon kita sang 2 winners kag sa August 28, mayroon kita sang 4 winners sang top fan nga mga ka-action na kutob sa mga netizen nga ila sining Facebook account. May top fan every time nga mag-comment sa mga posts ng Action Radio Bacolod. Sige, hanyo lang mga ka-action ang pag-comment, like, and share sa mga gina-post namon online. Kaya basta dugay-dugay i-recognize ka mo ni Facebook, no? Kag mangin top fan man, kag makuha nyo ang inyo siling top fan badge. Remember, wala kami nagahatag sang top fan nga badge, kag wala man kami nagakakas or naga-remove sang may top fan. Si Facebook na iya, ang amon siniya nga admin, ginaon na naman ang top fan badge, and then si Facebook na bahala kung sino yung ihatag. Basta, active follower, kag nagasigi-sige ang inyo sining pag-engage sa amon sining mga Facebook post, no? So, don't worry, kilawig-lawig ko ba ng Sabado para sa atin sining next 2 winners sang top fan mga ka-action. Sige, standby mga ka-action para sa mga balita national. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo padayon Action Radio salamat sa pagserbisyo patas ka balanse patuod ng mensahe wala sang hinagang piligan padayon Action Radio
inyong pamatian. Una sa aksyon! Sa may mga fatty liver, mag-take sang GTX sa 500. Kagaron sa detalye na sa mga balita nasyonal. Ginpahag ni Vice President Danny Robredo nga makaduwa ni Nika Beses nga natalakay kay Senator Manny Pacquiao ang 2022 elections. Suno kay Robredo, uli sining nga nestora si Pacquiao sang nagbiya ini bakadto sa Estados Unidos kag ilaging kasugtan nga liwat sila mag-aistoryahanay sa pagbalik sang fighting senator sa Pilipinas. Suno kay Robredo, ang iya diskusyon upod kay Pacquiao ang exploratory lakip na diring ilang nga pamatsyagan sa eleksyon. Ginkaroman ni Robredo nga wala pa sang may istoryahan kung sino ang pagasuportahan na. Samtang ginpahag ni Robredo nga wala pa natapos ang iyang diskusyon upod naman sa Senator Panfilo Lacson kag Senate President Vicente Sotto III nga magapapili sa duwa ka mataas nga posisyon sa 2022. Ginpahayag sang Filipino Nurses United upon FNU nga nagakompromiso ang performance sa mga nurse bangod sa madamong nga pasyente ang ilang nga ginatutukan sa tungas sang pagsaka sang COVID-19 cases. Suno kay FNU Secretary General Jocelyn Andamo, makaluluoy kag masubo sa karon ng sitwasyon sa mga nurse. Ginehemplo ni Andamo nga dapat magatutok ang sa nurse sa 3-6 ka COVID patients pero ang nagakatabo amo ang nagauyat sila sang 10-12 ka mga pasyente. Ginpahayag man sini nga ang mga nurse ang halos hindi na makakaon, hindi maka-CR kag kalabanan ang nagasuksok na sang diapers para makatipid sang PPE. Una na nga ginpahayag sang grupo nga hindi nagakaigaw mga health workers para sa pagpasaka sang hospital bed capacity. Una sa balita! Una sa aksyon! Lasay si Media Action Radio Philippine Standard Time. Day 3 bayo mga ka-aksyon na nagabalik-balik balang imong hilanat. Action Radio Philippine Standard Time, inyo nabatian ang kabubusan ng mga balita sa Action na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Agosto 10 sa tuig 2021. Sa liwat ako ang inyong atag balita Action Day sa Salazar. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!